May ginatrabaho kami sang boss ko. Oo. Fubu kami sang boss ko. Itago niyo ako sa ngalan nga Carmela, and this is my secret file. It all started when I entered the company I used to work for a year. Fresh graduate ako that time. Kag amo ato ang first job ko. Medyo kabado ako sa umpisa kay hindi ko mabalaan kung paano makisama sa mga katrabaho kag mga boss ko. Wala ako bisan gamay nga idea about sa mga personalities nila. Sa una nga bulan, todo effort ako sa mga dapat kag hindi dapat himuon. Na-orient man ako sang boss ko kag sang iban ko nga mga katrabaho. Mga mabuot man sila, pero syempre hindi mo malikawan nga makabatsyag nga may ara gid nga tawo nga hindi kauyon sa imo sa workplace mo. Pila ka semana kag bulan ang nagligad kag naka-adjust na ako sang maayo sa trabaho ko. Kag naka-vibes ko naman ang mga workmates ko. Kag sa tuod lang, happy and contented ako sa work ko. Makapoy, yes. Pero hindi ko masyado mabatsyagan tungod sa mga katrabaho ko. Wala ko nakaupod sa pagdako ang papa ko. Tungod diri, may nakilala ako nga isa kalalaki. Same company kami. Kung i-describe ko siya, isa siya ka-responsible, mabuot kag makulit nga katrabaho parehas ko. Physically, very attractive siya with his Turkish moreno looks. Stricto, kaga may pagkasuplado. Pero never siya nangin suplado sa akon umpisa sang nakilala ko siya. Masami kami nga nagakulitanay sa trabaho, sa diya siya updon, kaga istorya. Galing, may asawa kag anak na siya. Yes, pamilyado na siya. 7 katuig na sila nga kasal sang asawa niya. So, umpisa pa lang balaan ko na eh. Tungod nakita ko sa kamot niya ang wedding ring niya. So, it means, kiss na dapat. Pero wala eh. Siyang type sang tao nga budlay likawan. Masarap at masayang kasama. Kumbaga. Gani isa kaadlaw, naghagaday kami nga magkaon after work. Wala man sa mali siya para sa amon duha tungod pamahaw lang man. Kag usually, sa trabaho lang kami nag-a-updenay kag nag-a-istoryahanay. After work, wala na. Kanya-kanya na kami. Gani, hindi man big deal sa akon nga kasado siya kag pamilyado. Kay wala man sang kun ano nga nagapatunga sa amon. We just happened to click and get along well at work. By the way, 12 years ang age gap niya sa akon. Pero hindi halata kay kun mag-updenay kami, ang itsura niya daw hindi man maglayo sa edad ko. Hasta nga, hindi na ko nangin aware nga sige-sige na gali ang pag-updenay namon sa gwa. To the point, nga ang simple nga hagaday nga magkaon sa gwa, naglabot sa hagaday nga magkadto sa lain nga lugar. Sa lugar nga wala sang may makakita sa amon. Sa lugar nga kami lang. Siyempre, sa umpisa hindi ako. Ang pagkabalo ko, makaon lang kami. Una sa tanan, madamo pwede kanaan kag imnan. Pero nga asa amugid to yabing nga lugar, di bala? Pero hambal niya, tungod sa sitwasyon niya, gusto niya ko dalon sa lugar nga ato nga wala sang makakita sa amon nga duha. Pila ka adlaw ko nga ginpanumduman kung masugot ako kung hindi. Asta sa nagpasugot na lang ko. Wrong move, I know. Balaan ko nga sala. Fast forward. So, ari na. Nagkadto kami sa lugar nga ato for the first time. Nagaduwa-duwa pa kami kung madiretso dito o kung makaon na lang sa ibang nga lugar. Naglibot kami sa mga possible nga kadtoan. Pero, you know that feeling?
ang pareho ka mo nga hindi maka-decide kung ano kag kundi ingid bala. So ang ending, dito kami natupa. Nagkaon kami pero wala nag-inom. Uncomfortable ako sa umbisa kay wala akong kabalo kung anong possible nga matabo. Nag-story-storya kami. Ako nagapungko samtang siya nagahigda sa kama. Nagalantaw siya sang TV. Kag ako naman, tungod na ilang, wai patay check ko sang phone ko. FB-FB, chat-chat. Kag nagasabat sa iya kung gina-istorya niya ko. Dugay-dugay. Samtang nag-chat ako, nakibot ako kay daw may nabatian ako nga hindi amo halin sa TV. Tunog sang babae kag lalaki nga nag-augayong. Oya! Oya! Pagdulo ko sa TV. Oya! Nakibot ako! Nagalantaw siya gali isang for adults only. Hoy, nga mo na ginalantaw mo? Hambal ko sa iya. Asus. Wala ka ni galantaw, wow. Sabat niya sakon. Gagger, say Luhana. Hambal ko sa iya. Tupa di bla sakon. Upod dalantaw. Do, si others kay Moya. Sabat niya. Ang poyong takaroon, sir. Ay, hindi ko niya ah. Say Luhana, ay ah. Sabat ko sa iya. Aba, aba, aba. Wala aga pati sa boss mo ah. Memohan na ka sa Lunes. Lango-lango niya sakon. Dayon, ginsaylo niya ang channel. Nagtupad ako sa iya sa kama pero dugay-dugay nagtindog siya kag nag-ubas ang iya nga t-shirt. Pasensya ka na ah. Hindi ko bigas aho mag t-shirt kung nagahigda. Hindi ko mapunggan ang magtulok sa iya mabukod kag balbon nga lawas. Nakahambal ako sa pinsar ko nga, shit. Kahat kay sir. Sabay tulon sang laway ko. Ano ba yan, sir? Masim, ano na? Si Masimo? Sang nagbalik na siya sa kama kag nagtupad sa akon, hindi ko maintindihan ang ginabatsyag ko. Todo ang aircon sa sulod sang kwarto pero daw ginaginutan ako. Okay ka lang? Pamangkot niya sa akon. Siguro nahalata niya nga ginatensyon ako. Okay lang ko ah. Sabat ko sa iya. Pero sa TV ako nagatulog. Gusto mo masayon ta ka para ma-relax ka? Pamangkot niya sa akin. Wala ako nagsabat. Kag nabatsyagan ko na lang ang iya mainit nga palad sa abaga ko. Pasaka sa liog ko. Nagamasahe sang mahinay. Dugi na kuryente ang lawas ko. Ginpiyong ko lang ang akon mga mata. Daw gusto ko waklihon ang iya nga mga kamot pero hindi ko mahimo. Nagapalang luya ako. Nabatsyagan ko na lang ha. Ginpasandig niya ako sa iya dughan. Dayon, ginbugahan niya sang iya mainit nga ginhawa ang akon dulungan. Panaog sa akon liog. Dawin kuryente na naman ako. Asta nga, nabatsyagan ko na lang ang iya mga palad kagtudlo sa akon mga coco melons. Ginmasahe niya iniisang mahinay, halin sa puno asta sa punta. Kagtungod sini, nag-ilig ang malapuyot nga nectar sang akon gumamela. Sa dili madugay ginamat-amat niya na ubang akon nga mga bayo. Kag ang iyam mga pang-idalom. Nagpabaya lang ako. Nagahulat sa madason nga himuon niya. Tapos hublas nami pareho. Nagpaibabaw siya sa akon para lang ang kuno ng pagkababayi ko. Nalumos ako sa kanamit. Napuno
ang madulom nga kwarto sa matunog ko nga pag-ugayong. Asa na labuot ko ang langit. Do hindi pa mag-sink in sa akon ang natabo hasta pagkadasun nga adlaw. Nakita ko siya sa trabaho kag didto nagsulod sa pinsar ko ang mga natabo pagkagabi. Gina-avoid ko nga magtulukay kami kag kun pwede lang nga hindi kami magsugataay. Galing, siya mismo ang nagapalapit kag nagaistorya sa akon. Pila ka adlaw nga nagdalagan sa pinsar ko ang pamangkot nga nagpasugot ako nga matabo ato. Nga nagpasugot ako. Asta nga naglikawanay kami. Pero wala namon masyado ginpahalata sa trabaho kay balaan sang iban kung ano kami ka vibes. Ano kami ka vibes? Kaka-close sa isa kag isa. Pero boss ko siya eh. Hindi gid pwede nga malikawan ko siya all the time. A few weeks later, hinali lang nga wala niya ko masyado ginasapak. Natingala ako kun nga ah. Ano natabo? Anong may ara? Kag dito ko na confirm nga gusto ko na siya. Nga may feelings na gali ako sa iya. Pero in denial man gihapon ako tungod bawal, hindi pwede. Ginatago ko syempre sa iyang feelings ko. For him. Asta naglakat ang mga adlaw kag nangin okay kami liwat, kag dito ko nabalaan nga ang rason kun nga awala niya ko ginasapak, kay nangimon siya kuno sa isa ka coworker ko nga close sa akon, kag ginasunlog sa akon. Wala ko kabalo kun nga ah, kag paano, pero natabo na naman kami liwat. This time, sa opisina mismo. Pagkatapos namon mag-istorya. Do you want to try something exciting? Pamangkot niya. Ginlock niya ang pwertahan, tapos ginhakwat niya ako gulpi, kagintungtong sa iya lamesa. Ginalsa niya ang palda ko, ginubang underwear ko. Kag sa lamesa mismo, ginpoksi niya ang gumamela ko. Ano ba yan? Sir, huwag mo naman puksiin yung gumamela ko. Pagkatapos sa to, regular na kami nga nagagwa. Liwat. Same place. Oo. Perme-perme na kami nagagwa. Kag pila ka bulan na nga may nagkakatabo sa amon perme. But take note, wala sang kami. Wala sang label. Fubo. Amon yung tawag sang iban sa sininga sitwasyon or setup. The sex ka mo pero hindi ka mo. Fubo. Oo. Fubo kami sang boss ko. Nagdugay kami sa amon na nga sitwasyon nga wala sang kami, wala sang assurance, wala kami kabalo kung asta diin kag asta sano, pero go lang. Go lang ang peg namon nga duha. Fast forward. Manog-resign na ako sa company. Pahuway anay ako. Total, fresh grad man ko. Gusto ko anay mag-enjoy, magpatawhay until ready na naman ako mag-work. Abi ko, dito na kami matapos. Pero nagsala ako. 1 week bago ako nag-resign, mas nangin sweet siya sa akon. Sa pinsar ko siguro, mamiss niya gid ko mo kung wala na ako sa company. Gani nagpa-sweet siya. Pagkatapos ko mag-resign sa company, magka-text kami. As naging pamangkot niya ako kung pwede bala mangin kami. Pwede bala mangin kita? Kasal siya. Kag may anak pa. Nakibot ako kag wala ko kabalo kung anong hambalon ko. Gani, wala ko dayon ginsabat ang pamangkot niya. Mga isa ka semana ko nga ginpaminsaran. Kag tungod pa lang ga ako gidman siya, kag malipayon ako kung upod ko siya, ginsabat ko siya. Oo na. Sala ning ginsudlan ko. Pero in love ako eh. And I'm happy. I've never been this happy before in my life. Happy ako nga upod siya. Happy ako ang ginapalangga siya. Happy ako sa pagpalangga ang ginapabatsyag niya sakon. Never kami nagka-problema o kung nagka-rason nga mag-away.
Tungod, vibes kami sa tanan nga bagay. May isa ka beses nga gintawgan ako sa asawa niya. Namangkot siya sa akon sa gamay nga info. Pero mayo lang kay kadasig man sa akon manumdum. Kagbalaan ko na kung anong dapat ko isabat. Una pa lang, balaan ko na nga misis niya to. After sad to, permi na nga nagaduda sa iyang misis niya. Tapos, nakibot ako. Nga kabisado sining number ko. Mayo lang, never kami nagakadakpan. May mga times nga dapat unta to na namon, pero hindi namon mapadayon. Tungod palangga na namon ang isa kag-isa. Kailinit, di bala? Kaibisan ako, may mga doubts. Sa pinsar ko, paano niya mahambal nga palangga niya ko? Kay may asawa siya. Pwede gali matunga ang pagpalangga? Bisan ano tapaka baliskad, asawa niya man gihapon ang piliyon niya in the end. Kag hindi ako. Hindi mangin ako. Never ko ginhandom na mangin kabit. Wala man siguro sang babae nga ang handom mangin pareha sa akon. Pero gusto ko lang tadlungon ang tanan galing kabudlay gid. Tungod in love ako sa iya. And I can't imagine my happiness without him. Permi niya ginapamag-an ang buot ko. Never siya nagaduha-duha nga buligan kag suportahan ako sa mga desisyon ko sa kabuhi. Sobra siya ka ma-effort nga klase sang partner, parehas ko. Siya ang katapat ko sa attitude ko nga kung gusto ko, himuan ko gid sang paagi. Manog, isa na katuig ang relasyon namon. I don't know kung asta sano ini. Kundi indangat ini. Gusto ko man tani magbuya. Kag mga buhi isang tadlong. Mga buhi isang insyakto. Pero kabudlay. Nabudlayan gid ako magbuya. Permi ko ginapanumdum ang anak niya. Hindi ko gusto mag-abot ang panahon nga mabalaan niya kag maapektuhan siya. Hindi ko gusto nga ma-experience niyang nagyan ko ang magdako nga wala sang tatay tungod sa parehas ko. Isa kakirida, kabit. Nagpatol sa isa kalalaki nga balaan niya nga may asawa na. Oo, bata pa lang ako sang ginbayaan kami sang tatay ko para sa kabit niya. Yet here I am, becoming the woman I used to hate before. Pero hindi ko pa kaya himuon ang insyakto. Paano mo mabayaan ang tao nga palangga mo? Labi na gid kon pareho ka mga nag-effort para mag-work ang relasyon niyo against all odds. Paano mo mabayaan ang tao nga palangga mo? Bisan balaan nyo nga, sala kag hindi pwede. Wala o ka balo kung asa san o kaya ipakigbato ang sala nga relasyon napon. Mabudlay ni taguon sa iban. Hindi kami makapanago for life. Paano ka makabuya sa relasyon nga gusto mo padayunon pa? Paano? Tani, masanagan ako. Kag tani, pangamuyuan niyo ako. Ini si Carmela, and that was my secret file.